Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Action Radio. Action Radio Philippines Standard Time, las 4:41 sa liwat, mayong hapon, Bacolod. Mayong hapon, Negros Occidental. Ang aton nga mga suki nga tagpalamati sa Negros Oriental. Suki naton nga matagpalamati sa tabok sa kadagatan ang Isla Sang Panay, Probinsya Sang Guimaras, Iloilo Capiz, Aklan Antique, parts sang Palawan, parts sang Masbate. Sa kuto maramutan sa aton sini broadcast, liwat ka mo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo palatuntunan Action Report Afternoon Edition, Sabado nga presentation, Petsa 25. Amo ini ang petsa kag bulan nga ginasaulog nato ng ika-37 katuig nga anibersaryo sang EDSA People Power Revolution. Sa biyernes nato sila nga pagpangalagad sa kinahanglan liwat naman naton nga manging kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Sa pagdulo naman sa pinakaulihi, labas na tipon nga mga report, mga balita nga inyo babasahan sa pamantalaan lokal buwas, diri na una ninyo babatian sa pagpangalagad sa inyo para tuntunan Action Report Afternoon Edition, Sabado nga presentation. Katimbang sa silinga palatuntunan tag sa kahapon ang ato Siri Patrol. Liwat naman nga magalambiyong sa pinakabahin sa probinsya Dakbanwa sa Bacolod. Liwat naton bantayan kag imulsuhan. Ano pa nga mga eventualities? Why taman ginapangayo from where the action is. Tag sa kasabado nga presentation sining palatuntunan, buylog nato ang puwersa ni Action Dale Salazar. Back to back sa ito nga piloto action Papang Nixon Tahom. Updaman kita sa atong sining nga mga technical partner diri sa Studio A. Master control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Back up diri sa aton nga IT expert, Sir Elray Dutilios. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talong, Syudad Sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa ngalan sa iyo sini regular anchorman Action John Diaz. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Obdi ninyo ko sa labilin. Isa ka oras, 16 minutos. Nga pagpangalagad diri sa inyo palatuntunan Action Radio. Thanks God, it's Saturday. Kanami sa lakas ang panahon. Medyo masingkal pa ang butlak sang adlaw. Durante ng amat-amat na siya nagatunod, nagasalop. Ang iba niti ginakantuan ang mga lugar nga sarang nila makawaan picture, sunset. Sa mga nagaplano mag bulubanding sa mga kabar cards nila karon nga adlaw,
karon dugay-dugay mag-gabi na tuloy ang ligaya kay daw way kagid sa may makitaan nga galum sa kalangitan. Di ko may mga happenings karon sa gabi sa pila ka mga kalanan, sa pila ka mga ilimnan upod ang mga barkada, sigurado ko tuloy ang ligaya. Wala sa vlog tungod sang maayo nga lakat sang panahon. Kaling kung kusabre di mo gid mabiibitar. Ara man kung kisa kong gabiga, tulo taliti man sa bagay ti nagapasulod naging makita sa El Nino eh. Mabatsagan ta na ang kapaang sang tiyempo, nagapasulod na kita sa ginatawag nila nga kurisma. Semana Santa. Ano ang mga bulo balita kabantayan nyo dugay-dugay report gikan sa atong siring nga mga patrol unit reporters. Ang Bureau of Fire Protection handa na para sa Fire Prevention Month sa masunod nga bulan sang Marso. Dalo ni nga report ni Action Alvin Graba. Ang balita naman gikan sa kay Action Artayopon dalo niya opisyal sang MBCCI. Plano nga hingion ang bulig sang lokal nga opisyal diri sa syudad sang Bacolod angot sa implementation sang anti-red tape nga kasuguan. Ang mga dulod-dalag ko nga balita sa nasyonal, 62% sang mga Pinoy nagapati nga nagapabilin sa gihapon ang matudtuod nga kahulugan sang EDSA People Power. Hand of Reconciliation ginatanyag ni Presidente Bongbong Marcos kadungan sa ika-37 anibersaryo sang EDSA People Power Revolution. Security and Exchange Commission o CONSEC nagpaandam batok sa panibago nga investment scam. Way panimatilha ang mga tao ni sa balita sa ginatawag nga investment scam. Way kamo sini ginaarikis gamay mga tao do sa inyo nga naga-offer nga amuni ang kwarta nyo sa kada bulan amuni makuha nyo. Sa subong at tiyempo sa totoo sa parangkanay nga istorya kabudlay mangita kwarta. Di mapati pa ka muna sa mga ulo oper na sa mga dulo discard sa ibanda nga amuni ang kwarta mo may tubo nga amuni sa amuni nga bulan amuni kwaon mo tapos nga bulan masaka pagid na tapos nga bulan saka pagid na dinami na ya kay ga abot ng ang kwarta sa imo di sa tutulo sa mga tiyempo even sa naligad nga mga tinuig iba nga dekada kabudlay mangita kwarta. Iba niya daw gakaganyat pa sang amuni nga mga sahi sang mga discard bala. I mean madala pa sila. Di kadamo na sa mga balita sang mga ginatawag ni nga investment scam pero ambot ng mga tao piyapon nga hapos intuon. Kung sa bagay sa kalibutan siling nila duwa man ang kasahi sang tao mo ang manog into kag ilintuon kwarta na gid sigurado rin nga kwartahon pagid kung sa mga Tagalog blas wapang nan amo na gid nga may kwarta ka na gid may mga tao nga swapa nga hindi pa kontento sa ila nga propiedad sa ila kwarta kay ang kwartahon pagid tiyan mo na may mga investment scam nga kadamo na sa balita damo na biktima damo na gareklamo pero ambot sa tao ginaguro no may kilala ko gani although nga way man siya nag-offer sa akon nga siling niya man permini sa kapost sa Facebook amo sa kwartal
pila ka gatos kalibo ng aras tubangan niya ginahumlad niya mo. Oh. Isa niya pare, basi gusto mo magsulod sa amone. O tanawa lang amone na withdraw ko, muna nakuha ko. Kudo mayo pare no. Ito gusto mo mag-invest di, sini ko sige lang pare ah. Okay pa man lang ko, okay lang ko sa sweldo ko ah. Isang gamay na sweldo ko, okay lang ko ah. Sabagay ti sinuabi tao nga hindi gusto nga magdamo-damo pagid kwarta ya. Pero ako sin ko do okay na ko pareha. Way man ko nang prangka gid siya kwan nga hindi ko mag-intra sa daw amo na nga sa kadamuon sang kwarta nga ginahumlad permi kita ko sa Facebook ya. Sa pinsara ko nang gali aling ko ti pasalamat kada kay bisan may trabaho ka ara ka sa gobyerno proyek ang income mo ari pagido ko dako pagid ti naman ko mga siya nga ti ko magmilyonaryo ka pre pulupit kilang ko sang kinabudayan mo pero kitaan ko kadasig isang kwarta yaw nga magdamo aw although nga ti siguro wetak balo ba sigaw ulugan nyo man sa kasi niya pre kung willing ka just call me. Siling ko ti, sige lang pare ah. Siling ko paminsaron tanay ah. Una bla. Sabi ko siling basi scam na ah. Siling ko ti daw okay naman ko pare daw satisfied naman ko sa sweldo ko ah. San gambala ni pero ti okay na ko ah. Una bla. Kasi basi kung gusto mo pagid mag-invest kung ano, magdako-dako pagid na. Siling ko to. Silang kay Manila ko anay kag planuhan ko anay. Ano bla? So muna, kinanglan kung may mga tao nga nag-approach sa inyo, hindi ka mo anay magdaso-daso. Kinanglan kung kamo gina-offeran, kinanglan manginwais man kamo. I mean, kinanglan nga kung ano nyo man, i-evaluate nyo man bla. I mean, i-wait nyo man. I-check nyo gin mayo eh. Kasi we're talking about money mo. Regardless kung pila dang ma-invest mo, di kung sa ulihi magpalpak, di problema mo magin man na mo. I mean, kung ga-invest ka, kailangan sigurado. Hindi na kasi siling taga-akada sa amo nga istorya, sa amo nga transaksyon kaplastada, daya mo man lumpat. Ngay kagagali kabalo nga ginumpatan mo, puertek dalom. Hindi kadali-dali kabutwa, wa mo, lumos ka. No? Amo na bala nga mga plastada. So, kadanglan, kung may mga tao na nag-offer sa inyo sang kinatawag nga negosyo, investment, make sure nga hindi sindikato. Kung sindikato, pulo pa unan ka na mong. Releasean kada first month, amo ni. Ito ka gwapo, wow. Kadua nga bulan, amo ni. Manamo man ang lifestyle mo. Hasta pila ka bulan da nga daw sige-sige nga nagasaka kwarta mo. Igo mo mabatsagan ka madumduman na. Ay do pila ka bulan way ka balikaw na kundi tapos na. Mara pa na kung isang na sila niya ma-invest ka mo ni preto niya pang hire ka pagid. Parang may porsyento ka pagid sa mo ni. No, mo na bla. Ayo. Tisa uli magsinuktanay, ikaw gid ang kaluluoy kung palpak ka negosyo. Ikaw gid ang kaluluoy kaya itong mga tao nga gid pang recruit mo, ikaw man na sukton. Una nga mga style, no? So kinahanglan kung negosyo kwarta, siguro ha nga ang kwarta hindi pa mangin problema sa ulihi. Supply sa sardinas. Ginakulang suno kay Albay representative sa SIDA. Ay, nagkuhan ako. Nagkulang ang supply sa sardinas. Hindi tama ma sardinas sa balaligyan. Basiway na kuhan. Basiway na isda kuluwaon. Amo na nga wala na sardinas. Hindi tama mo subong galunggong. In fact, may ara na nga ang gobyerno nagtugot na sa mga mangisda nga pwede na sila galunggong. Sa una ginaban ang galunggong mo. Gagmay pa. Isa mong do okay na. Hindi nga kulang ta sardinas. Kasi way na isda.
sobra isa ka gatos nga PNP generals kag colonels nausisa na sang 5-man committee. Te, anong resulta? Balda? Dismiss? May kaso? Wala. Balanta na kay pagwa man nagyapon sang 5-man committee ng ilang result sa masobra isa kagatos ka PNP generals kag colonel nga ila gina investigahan. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:56. Action Report Afternoon Edition. Magabalik. When we come back, report sa patrol sitwasyon sang Bacolod. Pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Dunkin' For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Action Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang binsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, at iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Kasi mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga
bata man nga mas need na pero kamulang blessed ka mo kani amo ka muna ang hatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpur kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa aksyon radyo kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulog gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ingko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kay Report sa patrol, may hapon dira kay Inday Lizel Lapore sa Kuwait. Ba ga-monitor si Inday Lizel Lapore dira sa Kuwait. Di guard ni sa una ni Action Felix kag ni Maninay Nini Campanyil. Ba kamusta ka na Inday Lizel Lapore sa Kuwait? Kabay pangara ka lang sa mga pagkahimtang da. Kamusta da ang Kuwait? Why kita da Inday Lizel Lapore? Along ka lang Inday Lizel Lapore sa Kuwait. Pasaran diyang sobra. I-check tango ng report sa ato sa Patrol with Action Day sa Lazar sitwasyon sa syudad sa Bacolod. Durante nga nagalibot si Action Dale. Action Dale, may hapon. Yes, Action Eric, may hapon kiktasan sa mga kapsyon na live subong ang patrol dito sa may northern part sa Bacolod City, dito sa may flyover, sa may barangay Pata, Action Eric. Amaring ginatingiling nilang Bangga Pepsi, no? Dito sa may syudad sa Bacolod. No, makita mo na Eric subong ato sa mga sitwasyon. Dito sa may traffic situation, no? Dito sa may Bangga Pepsi, Action Eric. Kasi makita din nato napakaling aton sila nga mga motorista, pribado man, no, po ning mga pampubliko nga mga salakyan action na Erika. Ato sa puntaw nag-standby ang patrol sa police station number 3 na kitbatan nato. Ato sila sa Tabok Action Eric, no, ang police station number 3. Ang una pa nilang police patrol. Kasi tulad temprano pa, no, mga alas 5 subong hapon na naglibot na yan ang aton sining mga kauturan ng mga kapulisan para mapabilin ang kalinong, no, subong nga mainit nga hapon aksyon na Erika. Nami sa imo dira kuha sa intersection sang flyover, no? Correct, Action Erika. Makita mo na clear. Clear na clear ang aton sining footage diri sa may dalom sang flyover. Kabay pa nga nga clear karon nga hapon na i-clear man hasta magabi para nga ang tao ma-enjoy naman, no? Correct. Actually, subong nga panahon na Eric daw wala man sa mga patimaan nga magtulukalit o kung mag-ulan. Pero compare pa na ito na Eric ang flyover dito sa may Barangay Bata at sa dito sa may Magsaysay, Araneta. No, kay diri sa may Bata, Action Eric, may arayablas ang gamay, diri ablang nga do may Center Island siya kumbaga araw. Makita mo Action Eric, arablo nan. Makita mo may arayablas nan. Arag nga pwede mo siya tanuman actually sa may tunga Like dito sa Piak, wala ni Action Eric ang muning design. Kumbaga, ang muning ina sini nga kinalaid. Bago ko lang galing na notice kaya last time daw wala man na diyan. I don't know kung gindugang lang or wala lang matalupang da, no? Kung makita mo may araya sang at least di kung tanawan mo hindi maginomon gumon ako magtinabok-tabok, no? Correct, actually. Kaya usually, ang dalom pang flyover dito sa may Magsaysay Araneta, ganun mo parkingan mo. Isa pa na. Ganun mo na parkingan. Hindi mo na yung maparkingan, no? Kaya laba-laba niyang
ang semento no sa may tunga sang dalan. Oo. Diri sa may flyover sang dalan Lacson no diri sa may Pangga Pepsi Action Eric no. Arami pila kita ka makoturan nga mga Maxim drivers nga nagakulat sang ila sining booking subong nga Sabado sang hapon Action Eric. Kaya daw damo diri sila pero subong may tatlo kita no ka mga Maxim drivers nga nagakulat subong nga hapon diri sa may dalom sang flyover Action Eric. Maliso kita balagamay diri sa Ulunhan o temprano pa may ari naman nagapadigas ang balot. Ari amo ning kainiton ti nagaplasta na dira baligas ang balot Action Eric. Diri sa may kilid sang dalas no. Move kita dire gamay diri sa may area. Hari kita dire subong sa may intersection ayon Action Eric. Pag makita naton may pila kita ka makoturan nga nagalakat posible nagwal ni sila sining trabaho o kon may kadtuan Action Eric na intersection no sang going Banago nga area and sa Tiyak going sa may North Ceres Terminal and then diri nga area Action Eric going Barangay Bata kag tiam na yung sitwasyon nato na may mga dagko man mga tracking galing nga nagalabay diri sa area dati amo man yang lulot sa Action Eric from Barangay Bata all the way dito sa may Circumferential Road diri sa may siyudad sang Nakita ko pagitang dako-dako nga warning sign no, don't text while you drive, arada, no? Sa dalom na no. Reminders Reminders lang sa aton sa makoturan ngati amo na dapat ang sundo nato no. Ngati gulugag may na nga mga signages Action Eric nga naga-remind sa aton sa mga motorista especially laban naman sa mga nagatrack sa Action Eric arab lang nagamaneho sa mga apat ang guma. No kay kon nagamotor kaya ti bulubudlay gid na no. Amo na dapat ang ilang pandam, piyak no? Ang sa Piak Action Eric may drive safety. And then sa Piak amo ni ang don't text and drive. Kasi tako gina siyang bulig para malikawan ang mga aksidente sa madalan diri sa may syudad sa Bacolod. Wala lang bigyan sa Action Eric ang traffic enforcer. Yes, Action Eric. Why ko nakita traffic enforcer raw? Wala gani Action Eric, amo ni gani nga daw nagagumon-gumon. Like nagapinagulad ng salakyan. Dapat na may traffic enforcer sa dalom nga supervise, no? Oo, nagapinagusto lang Action Eric like diri from south to north, pagusto lang from west to east, pagusto lang. Ang gwa pala do karambula, no? Karambula gede pero tayo may nagabatsagan ila nga tong sini nga mga motorista. Maglabay no diri sa may intersection sa may Basto, terminal. Diri sa my northern part basta makita mo si Major John G. Liba maglibot-libot ka pala di ba? Kasi masuggest mo siya nga mabutangan niya bisan sila kabilog enforcer at dalom kataytay ka flyover. Correct. Ambot lang kung Sabado Action Eric kung meron sila sa deployment pero kayo na dila sa may downtown area may mga traffic enforcers mga nga makitaan. Subong ang Sabado sang hapon I don't know lang kung kada Sabado diri sa my northern part meron sila sa deployment pero dapat kung regular days may traffic enforcers sa mga dalanon dapat bisan weekend Action Eric kung baga consistent pala ang pag-deploy sa natin sila mga traffic enforcers kasi budo-budo Action Eric kay makabig mo nga major roads mo ang dalan Lacson kag damo diri labay man no kag naga-shortcut pakadto man sagwa sang syudad sa Bacolod Action Eric araw pinaggusto tricycle, motor, bata kumbaga ano na ni nang ang dungan ng Action Eric pauna-una dungan amalila kung driver ka pauna-una dungan kag kun makauna ka makaulhot ng ulo sa imo nga salakyan ti rekta-rekta kana kay ting bandera naga sang brake nila tapak or preno man Action Eric pero nako gid ang mabuti sa traffic enforcers para at least mas platado pag ang aton sining traffic situation diri sa my northern part sang Negros Occidental. At least kung may mga enforcer then malikawan tagid ang aksidente no kung may mga ga-supervise sa ridabla no. Correct. No? Kaya bisan subong nga hapon Action Eric, hindi man sige hapon niya malikawan ang aksidente. Like gabi man, hapon or aga, kagahon, hindi kita nato mapakta ng aksidente. Mas mayo nga may mga preventive measure na kita, like mga pwede palang mapatuman. Wala man natin napabot ang aksidente, pero ako ang mabutot sang traffic enforcer para malikawan ang mga possibly mga pungguanay sa dalanon.
dito sa northern part sa Negros Occidental or Bacolod City. Pero kay na-clear ka lang, dito sa may downtown area, may mga traffic enforcer direction direct kaya nakadeploy dito sa area sa mga sabdot ng hapon. Pero tiya po na notice na dito sa area sa dalam sa flyover sa may Barangay Bata. Habang subong ang so far wala sa traffic enforcer subong nga hapon. Sa piyak na ito national ka pa na pa, like alikita dito sa hapon, muna siya ang pakatunin sa area sa Barangay Bata. Pakatubala sa balay sadto no ni Sir Nani Kirao, di action Nani Kirao ni action Marnie. Muna siya ang sakyan tricycle ngay tikon na Kalinga Action Eric sa may dalan lakton no ang like may mga lalakto ng dire and then ang source of or sakyan mo diri nga sakyan kaya ng tricycle makatuti mo nga destination. Kamusta ang biyahe da kaganong plastada sila yung pagbiyahe da kay nagligato ng interview mo to yung mga tricycle driver to sa may Goodyear na yun tidira yabot ang plastada nila biyahe da Dale. Sige be, kadto kita direction Eric sa pinalaton sa mga kultura. Nari mamangkot ka dalawa sa ano ni silang association sa mga tricycle. Special action Eric nga next week ma-start na ang campaign sa Bacolod LGU against sa mga koloroma na mga tricycle. Per toda action Eric ang ila siling toda amo na siya ang Pepsi Roadside Tricycle Operators and Drivers Association. Per toda Action Eric. Mamangkot ito kay tatay, tayo pwede ka interview sa Action Radio Bacolod. Sana dirila Action Eric, gamay lang interview sa'yo. Ay, hindi, sana nauya sila. Nauya sila Action Eric. Kali kay sir, ay, hindi ba nauya sila. Nauya sila. Sige, dirita match na sila. Sir, malabay ko na rin sila. Ilang Action Eric kay i-adjust natin ang ato sila nga Facebook. I don't know, sila. Kadapos ng tricycle, pero nauya sila, Ang pali, dapat sa mga driver, dapat accommodating na Action Eric, Yan pero dito mong, nauya sila, basta yung pamangkot mo sila, Guro Dalo, basta sila kasabat, Guro, nakulbaan sila. Kulbaan sila. Hindi man, kaya kung na-legitimate kami na Action Eric, ang mga tricycle driver, kasi kompleto ka man sa business permit, meron ka man sa existing franchise. Wala ka man dapat sang kulbaan, kaya ang campaign sang city nato, kaya mo man yung mga tricycle drivers, kaya nga wala nagagawad, wala nagabayad sang tuwid, wala nagagawad sang franchise, kaya mo na yung kululbaan. Pero take ko ikaw yara, kaya sa legitimate nga mga tricycle association. Mangkutong sa tanay kung ang ilan nga pagbiyahe da, legitimate, ilan mga franchise na renew na nila, para nga balaan taman bla? Oo, yes, Action Eric. Kari, mangkutong rin natin, kita din mo dyan. Sir, maring hapon, sir, kamay lang ni sir, bisan. No, yes, sila Action Eric. Aris si sir, may edad bla da, para nga mabalanta kung anong plastada sa biyahe nila da. No, yes, sila Action Eric. Kung bala, anong ang sitwasyon da, layo sila sa dakop na kasang kolorom, hindi na sila kolorom mo muna bla? Sir, nga po, ka mo sasabong sir ang biyahe, sir, dito sa may bata, sir. Okay, man. Oo. Pero ining campaign pa sa city, sir, against sa mga kolorom tricycle, ano din yung mambal? Mga kolorom tricycle, anong mambal yung sa Dakpanay, KT daw, next week, ni mga start ang full implementation? No, yeah. Ano si sir? Sir, ikaw ba sir? No, yeah, sir. Ano Action Eric? I-adjust up lang ako sila nga Facebook Live. Nagapanago, ano sila? Oo, amot naman ba ako Action Eric? Kung hindi ka malang yasang color of tricycle, wala ka man dapat ang kulbaan kung kumpleto. Ang imo sila nga dokumento. Si sir, ang nakaredo. Sir, may nga po sir. Action Eric. Oo. Sir, musta subong ang biyahe man sir? Guys, kung waidan klase mo, okay. Kapigado, masang day. Oo, kung weekend, galito. Okay, balikan ta si Action Dale Salazar, Action Radio Philippine Standard Time, alas 5:14. Antes na magbalik Action Dale, mga commercial break kita na, balikan ta si Action Dale sa sining interview sa mga tricycle driver nga nagabiyahe dira sa Bata, kung bala, anong mas hambal nila, sining plano nga operation full sang bitaw sa mga kolorom, nga mga tricycle, kagamustang biyahe nila, asto sa pasahero ang pagambalan. Balik kita pagkatapos ini. This time check is Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga
Mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po. Nang si mama, wala di eh. Atos na Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh. Mayara ganyan na butang sa module nga search mo. Tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay eh. Tapos, ano naman, ubraw ng dason. Brown na dason. Sigang na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ako sa akong nga friend. Kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa inyo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so good ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Gusto ko, basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga, paari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-records ang kinanglanong kapag-titikbar ka na. Bukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung ako manakit. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga kasi kung makadaog ka man rapulong tatugan ko balala. Tisilin ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisilin ko pasalamatan tagin ang Action Radio. Kaya pag-upin sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubauna na, nakabati ko. Ingat na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka, kaya nga mo ito nga pag-abay ko. Fred sa lang, kaya nga. Diri sa ato Balakad Action Report after edition Sabado nga presentation, balikan ta si Action Dale. Gusto talaga makuha ang mga sentimento sa ato nga mga tricycle driver na sining full implementation sang pagpanakop sa makuloro mga tricycle nga nagabiyahe diri sa syudad sa Bacolod. Kamusta taon na ni Action Dale kang ilabiyahe da kag masay nila parte sa isang operation kabitaw. Action Dale sa Balakad Report, please come back. Yes, Action Eric. Ari kita series kaya punto may bangga. Sige nga gawon talaga sa tatay Action Eric. Kung kayo TBR sa sang pasahero, like dili sa may bangga no. Pakato ni siya sining ruta dugay-dugay no. Sir, ang tulogin man siya natong kayo na sir. Pali ining campaign sang City Against Colorum Tricycle. Pali ano dirang imong sentimiento yan. Conforme mo ko siya na, ganun kay pigado kitang mas pigado kitang biyaya siguro.
mo nang wala sila kagawas sa ilang mayor step para sa ilang ginagawa ng motor. Oo. Pero kung may sir, dili ko mo kompleto yung mga Mayara, iba nga kompleto. Mayara man, kay patigado ko itong jay. Oo. Dili sir, ano din yung sitwasyon? Puno ay na dili sa may bangga. Or Hindi na di po, no, ay ang dapat sa palang kung anong mabot nga pasahero mula na ay di kami na yung butay. oo. Balik ko na isa lang pa din nakagawa. O kung isa pwede na, kung wala na sa nadugang, malakatan lang kami. Dili pero usually pila nila ka tete. Hindi sa kalayon, Pero kung mo din yung pasero, din ilang destination. Dirim lang sa bata, purok-purok lang, purok-purok. Okay. Kailan po tapos sa may konferensya? Makalambot lang isa, hindi sa pasahero. Like kini nga caser, isa lang ka pasero. Ano mo ulan ka pa or dugangan? Kung ay naman sang mabot, malakat na lang ko. Pero usual lang or ilang pasahero. 10 peso. Lapit mo lang ang tulungan. Bulo ka piso lang. Ay last time daw may nagsaka ang gano'n. Sige, ano yung ngalan to, sir? Alan. Alan. Sige, actually, kayo managwala si Sir Alan kay siya nito sa bunga sa may first soda, no? It's may Panga Pepsi sa may syudad sa Bacolod. Yung yes, naging pakayag nga pabor man sila no sining anti-colorum tricycle nga gin-launch bisan ang syudad sa Bacolod. Kaya mo yung full implementation by next week actually. Te ilada dili way problema ng ilada o halos siya nakarehistro at nakakompleto papeles na. Yes, nakamuno lang actually Sir Alan ni Timera gid sa pila ka tricycle driver like Pigado ang biyahe di ba wala nakagawad kag iba niya naka-comply man sa pila ka mga requirements like business permit. Yung business permit actually yearly na ang mayor's permit pa lang at dapat ang imo sila nga tricycle dira mo man ginapasla ka ang mga documents action Eric and then ang franchise so every 3 years naman para sa aton sila makuturan. Why pa man na cooperate ang bitaw sa bata area no? Hindi lang po sure actually actually ang operation wala gina-announce ang bitaw kundi sila mag-operate sa amuning adlaw kasi hindi man malaluyag nga i-preempt actually sang mga tricycle drivers diba tibla i-expect nila nga sa sining lugar makatudiri ang bitaw ang task force pag hindi sila magbiyahe no so random ini actually kag depende na kung din sila mag-una strike iti halos tanan nga mga kabarangay sa Bacolod City mayara mo niya sang Colorum actually like mga reklamo, pero usual kung gabi actually kamo ning kalabanan ng mga tricycle drivers nato na plang challenge kung baga mangin 24 hours ang operation sang task force sang atong sing otoridad like mga nagatrabaho sa BPO na mga wala sang mga motorsiklo actually kulabla sang service kasi usual amo ning ginaarkilahan nila ang tricycle like kung mag-taxi ka dako nga gasto actually like kung mag-occupy rather no sang pribado nga mga salakyan dapat ako yung sila gasto na like sa mga tricycle like baka menos sa action na Eric. Di naman nag-parking dahil nga tricycle do halos may mga kompleto na nga papeles sa way problema na. Adri actually sa kung sila nga kitaan natin makita man natin nga may mga 2023 man sila nga mga speaker. Okay. Like makita mo 2023 nga speaker. Kapag sign ini siya nga mayara sang business permit or nakagawad ari sa mayara man sang 2023 nga speaker nga may logo man sang ila sining association no ang first soda diri sa may Panga FD. Ang muna natong kay na traffic enforcer wala di siya kay actually pero kay na up sa punta kitaan ko diri mayara sa traffic enforcer di ba nagapulo pa nga actually basta na mahaw pa o basta na muson nagapamakaw nakita ko kay namin nag-uniform sa punta no tapos nga ginamtangan sometimes nag-report kita diri may nagtabok kay nga traffic enforcer pero basta wala break time nagapangape nag-yosi or ano dira ang sitwasyon pero may aratang traffic enforcer pero dapat sa mo nga material kung sa dinda mo na nagapakadto pa ka rin dapat arin siya sa may tunga sang dalan para mag-giya sa aton sining mga motorista pero hindi pa man tanto ang traffic actually manageable pa man so far sa aton sining nakaptangan ang mga observation so kasi pinagusto ang mga motorista diri sa area sang intersection
sang Bangga Pepsi, no? No? Ang ato siling flyover dito sa may barangay Bata, sa may Lacson. Makita naton nga supposed to be ang mga tricycle or mga motorsiklo, bala mga two-wheels actionary ka, kasi wala ini sila ginalaw kung magsaka. Dire kay lightweight, ang ila sini nga motorsiklo, pero amo na notice naton nga may sige hapon sang mga motorcycle, no, na nag-usar sang flyover din sa may barangay Bata para maglabay instead na dire sila nga magbiyahe or magmaneho sa may dalom sang dalan Lacson action na Eric, no? Pag so far so good aton sining weather condition dire sa may syudad sang Bacolod action, Eric. Ari ang mga maxim drivers ato nagamatamat damo, no? Standby diri sa may dalom sang kapyar ka din ang dalom sang flyover ka Pepsi Bata do katinlo kag do kahawa, no? Yes, katinlo kahawan kag medyo bulubog na pala nga Eric, no? May mga tanom. Ang sa dalom to naton sa magsaysay do ka sirwaol to ka sitwasyon nya, no? Do kay go, no? Oo, and then namo to kang observation nga gina-parkingan. And then kisagan may mga baka na Eric na nagtatambay. Oo, may ala na kitang mga baka na nagatambay sa may dalom sa flyover sa may magsaysay. Hindi pwede maakiga nga dahil isang pulis na mga baka doon mo pa pasilungan. Oo, amo na yung ginmention nato nga tayo mayara para sa Thunder Island sa may doon sa flyover, may mga tanom. Oo, mayo pa may tanom. Ara sa piyak. And then, medyo kalbo lang galing action na reka, pero basi mga tanuman sa mga sa atas ng mga otoridad. Oo, paratis pala may araman sang pulupraska, hangin nga masimutan, samtang magbabike sa dili sa may dalan, sang fly over dili sa may Bangga Pepsi. Monitor ka nagalantaw sa imo live da si Kagawad Peter may nubliga pamahaw to sa niya na may report na action deal ba? Ay, sige, may hapon nila kay Kagawad Noble Actionary ka. Actually, bandi ka rin nagka-cellphone, no? Tiba sila nagalantaw sa ato sa Facebook Live. Okay, once makita ang Actionary kang patrol naton, nga may aras ang logo sa Action Radio Bacolod, tapos ang tripod, may camera, automatic na Actionary nga nag-monitor sa ato sa pagpangalagad ka rin nga Sabado sa hapon. And then ito, Bastoda, ang logo nato, logo ka, la radio, Action Radio, ito sa punta, kag Easy Rock, action Eric Subonga nga hapon. So far, ang morning observation report ka madalong sang patrol. Rekta din sa area sang Bangga Pepsi sa may flyovers, may barangay Bata Syudad sa Bacolod. Ang caption nyo, Action Dale Salazar Una, sa Balita Una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Salamat gid Action Dale Salazar reporting live dira sa Bangga Pepsi, Barangay Bata sa flyover. Sitwasyon sa trapiko dira, nagulong review sa Action Dale sa mga tricycle driver, dati daw wala man problema. Hopefully, ang tanan nyo da nga mga kinanglanon, papeles da, na-comply nyo kay ti. Dason simana daw full swing na ang operation sa aton bitaw kontra sa mga kolorom nga mga tricycle. May nga po dira sa mga taga Babes Mango Stand sa Bangga Julia, Valladolid. Uy, dali na lang fiesta sa Valladolid, 28, no? Mamista ko na blasa kay Jenny Solgon, kay classmate ko, Romel Pagsubiron. Sigurado ko may preparasyon na sila mo. No? Dahil Jenny Solgon dira kay classmate ko, Romel Pagsubiron. Sa bilog ang pamilya dira ni Jenny Solgon sa Babes Mango Stand, Bangga Julia, Valladolid. May hapon dira sa inyo. Mamista ko da. Action Radio Philippine Standard Time alas 5:29. Pagbalik naton, dugang ang aksyon balita. Pagkatapos sa ato sa importante, dugang pa nga mga pahibalo. Kung sana, ano nang nauyak ako makulang. May pigado, tas kay ano ko sila. Manisurbo ko sila lang, tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay.
paalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya gaano sa inyo. After mi gid siya kay hinablos ko siya pero bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kag isa kung kisa ang bibi kung magdunganay kami sa motor sa ko pliti gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga complex sila nga duha. But ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ano. nagpadala sang Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result niya may si mama kasi papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian niyo kung nadala kami o kunwari sang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay nagik ko kay basta ko nadala nagik kami nga may pamangkot pag daw. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami daan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa mga skila. Last time, ang na doon medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung kisana, ano lang, ako makulang. Yung pigado, tas kay, ano ko sila, madisurbo ko sila wala, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dahil permi sa phone, kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, mga ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko permi, kasi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay, isang bigado lang, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... One. Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Balik diri sa ato mga Action Radio Philippines Standard Time alas 5:34 na. This time I check na naman report na gikan sa ato sining mga patrol unit reporters. Una on to report ni Action Art parte sining balita nga opisyal sang MBCC ayo planong hingion kuno ang bulig sang lokal nga opisyal sa syudad sa Bacolod angot sa implementation sang anti-red tape nga kasuguan. Aring report ni Action Art ayopon. Line number 2 sa report. Action Art, may hapon, please come in. Yes, action na Eric inang anti-red tape act. Actually, na nag-exist galing ang problema, gali may mga personnel ni siya naging assign coming from the national level mismo. Diri sa aton sa Visayas area, mayara ni sila opisina pero dito butang sa Cebu. Ang lain kay ang ila lang gina-cater ang taga Region 7 kag Region 8. Why kita yung madala di sa Region 6 son Eric. So kung may mga concern diri ang mga negosyante nga ipalapot dito kung reklamo,
di most likely himuon nila ipadala pa dito sa bahin sa Metro Manila and it will take time nga magkalabot dito ang ila sining communication. Ang ining rediscoveryan kang naibaluan sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Resulta ini isang meeting naging patigayon dito sa Philippine Chamber of Commerce and Industry sa diin the official bilang official man diri sa Region 6 Cesar Frank Carbon. Ang iya sining nga plano nga pagbalik niya di sa Bacolod, hinion nila diri sa city. Kabalukati importante ining anti-red tape bangod amo ni siya magabulig sa pagpapos sa dalagan sa negosyo sa pagproseso nga hindi na mabudlayan balang kung ikaw isa ka negosyante. Di siling niya kondri sa aton kung tani hibaloon nila gani kung sino nga miyembro sa konseho kag komitiba ang pwede nga makabulig sa ila para nga mangin mahapos sa ulihi kapin pagid makabalay sa ordinansa no sa pagpatuman sang implementasyon sang implementing rules and regulation or IRR. Pamatian naton ng palayag ni Mr. Frank Carbon. Ang Anti-Red Tape Act may opisina sila nga ginbutang dito sa Cebu. Pero ang serbisyuhan niya lang Region 7 kag 8 siling na mo lang naman kami na sa 6 na lipapak mo so mo na isa na digin take up. Oo. Nga kinanglan ang ARTA may extension office man da sila kag serbisyuhan man sa ang field office sa Cebu. Kaya gina-implement na sa ARTA Anti-Red Tape Act ang atong lang layi nga ease of doing business. Pag-abot na kon ganida ang isa pa ngayon ko lang taon namon kung sinong sa trade and industry nag-ipa-review gid nga ang IIR sang ease of doing business na implemented sa siyudad sang Bacolod. Kitiluyag Manila na atong tanan mag-attract pala sang negosyo no para magdamo trabaho. Di ko ni paposonta ang pagsulot kag pagnegosyo sa mga negosyante. That's why may portion sa palayag ni Sir Frank Carbon ang nagaserbi man nga Chief Executive Officer sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Di ano palabot nila kay Mayor Alvin ipagi gulo ni sa Chairman Committee kung sino ang gawin sa Trade and Industry kay parang mabutangan sa local ordinance nga mapabaskong pagid ang implementing rules and regulation. Para man kabalo kay man nga mga negosyante kabalo nga may ara-ara tax on Eric pero ti kung alogin man ang implementing rules and regulation kagkunway mo sa nagatag sa idea ti useless kagapin pa kung may ara kay mo yung concern ang opisina to Cebu. Ganun kaya ginakater nila Region 7 kag 8 so meaning mas namin sila nga may araman sa satellite office kaarin diri mismo sa aton within the city or Region 6 para masapos kag may ara iya sa mga magatatap sa concern sa mga negosyante. Kabalo ka may ara magkwesa nga ginapabudlayan ng negosyante sa pagproseso. Sila nga instead nga ang tinutuyo sa ARTA is to ease sa pag in doing business pasikon hindi ina ma-implementar o kung mapatuman kung in kasong hindi matagan sa nagkakaigo nga atensyon. So laton na kay after sa meeting nila to pilakadlaw sa Manila di manugbalik diri sa Bacolod si Sir Frank Carbon agad nga entertinahon kung i-proseso ining mga concern. Balitagikan sa Bacolod City Hall Action at tayhupon una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ayo, salamat kid Action Art tayhupon ti hopefully sa pagpalambot sa aton nga mga negosyante kay Mayor Albi makabulig man si Mayor Albi nga kadulong to sang mga hibubunot man sa mga negosyante diri sa Bacolod sa bilog nga Western Visayas. Lantawon tani ang developments niya. By the way, nagabuilog lang kita sa kalisod sang pamilya Yandog. Nakabaton kami sang information sinigid lamang adlaw nga si Sir John Yandog, isa sa mga haligi sang MBC, former MBC AM Network
research manager. Sa to say, nagtaliwan ini siya. Sinigid lamang adlaw, I think, no? And si Sir John Yandog, isa man ini siya sa naghatag inputs kag ideya way back 2019 sang siya ang personal gid nagpatigayon sang workshop seminar sa tanan nga mga empleyado sang Action Radio Bacolod. I think kung di ko magsarado diri sa una sa JT Hotel o diri gin patigayon ang workshop way back 2019. So masubo ini sa part sang Manila Broadcasting Company sa Action Radio Family ang pagtaliwan ni Sir John Yandog. Actually, nag-retire ni siya sa MBC sang January 1 lang. January 1 lang siya nag-retire sa MBC. And sad to say, na patay siya inilang nga adlaw. So, sobra lang si Sir John Yandog sa kabula, no? Kag naggataliwan. Haiti wayagid enjoy ang yasining retirement, no? Takabalo kung ano ang cause of death ni Sir John Yandog. Again, ang Action Radio Bacolod, Action Radio Family, upod gid sa kalisod sang pamilya Yandog sa pagtaliwan ni Sir John Yandog. Siya nang nag-lecture permisa mo kung makadto di sa every time nga may chimpo siya about reporting, angling, sa mga balita. Damo man kami na balani kay Sir John Yandog nga ginhatag yaman ang yadiring ikaalam inputs sa Action Radio Bacolod. Mauna tata sang official statement sang iya sining pamilya same man sang Manila Broadcasting Company. Action Radio Philippines Standard Time alas 5:43. Pagbalik naton, report ni Action Alvin Graba pagkatapos ni. Kung sana, ano nang nauya, ako magulang. Siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Permi gid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abiwi, kung magdunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala mo siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na
Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si Bongbong. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagig ko kay base ko nadala nagig kami nga may pamangkot pagi daw. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong kayapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa mga skila. Last time anto na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang kung magklase di? Kung sana ano nang ako maghulam. May pigado tas kay ano ko sila. Manisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dahil permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kung ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab. Balik din sa ato pala Action Radio Philippines Standard Time alas 5:47. I-check na naman ang report ni Action Alvin Graba parte sining papanghandawa sang Bureau of Fire Protection para sa Fire Prevention Month sa maabot nga bulan sang Marso. Ari sa line number 1, si Action Alvin Graba sa report. Action Alvin, may hapon, please kamin. Maayong hapon sa imo Action Eric, handa na ang mga katapos ang Bureau of Fire Protection sa Western Visayas para sa Fire Prevention Month nga mag-aumpisa na sa bulan sang Marso. Sunod din kay BFP 6th Regional Director nga si Chief Superintendent Jerry Candido, luyag sining nga makondisyon ang paminsaron sang publiko sa pagkahimuon sining mga bombero dala na diri ang pila ka mga plano kag aktibidad para naman sa bulan sang Marso. Ginpahayag ni Candido nga dapat dumdumon sa publiko nga ang Fire Prevention Month hindi lamang nagakatabo sa bulan sang Marso, instead ini ang nagakatabo whole year round o kung sa bilog na nga tuig kadungan sa sininga preparasyon ginamanduan man ni Candido ang tanan nga mga fire marshals diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental nga maghimo sang ila Community Fire Protection Plan para naman sa mga squatters area kag magpatigayon sang survey sa tagsa ka mga nagapanag-iya sang balay. Kaya tuyo sininga hidikuton Action Eric nga mapamangkot sa pumuluyo ang ila sininga kahandaan sa tion nga magluntad ang sunog sa ila lugar. Ari ang pahayag ni Chief Superintendent Jerry Candido. Last week pa lang nakaset na kami kay starting Monday next week umpisa ng amon nga fire prevention month activities, no. People will wonder why wala pang March nga start na kami, no. We wanted nga a week before the month of March mapundisyon na natin ang mind of the public so that they can prepare the public on what to do. Here comes the fire prevention month and months thereafter, no. Because we have to emphasize ang atong fire prevention activities all year round in siya. Aton fire prevention activities katawag na muna na upland ligtas na pamayanan, no? Ang aton yung mga local fire stations nagahimo man sang Community Fire Protection Plan, no? Every fire station has a targeted barangays, mostly sa ila mga congested barangays, mga fire prone areas. So ginahimuan sila sang Community Fire Protection Plan na gina-organize ang ilang Community Fire Auxiliary Group, no, or CFAG. In Bacolod City, we are very lucky here na ang local government unit is very supportive. So kantanang yung barangay, gina-organize natin ang Community Fire Auxiliary Group. It is very, very timely, no, before the month of March. So next week, I am inviting the public to visit our Facebook page, the Facebook page of every local fire stations kung sabihin mga lugar na presidente sa Negros Occidental. We will be showing our teaser, no? We will play video there. Ang purpose na is to condition the mind of the public. Nga, prevention na naman, ano na nga po, no, para, Action Alvin, for so many decades na, dekada,
tips kag ang pinaagi para mapunggan naton ang kamatayon in cases of fire. But still, fire is still increasing. Instead of always reminding the public on what to do, this time, we will ask them, what did you do or what have you done? Sa amon ginasulit nga parpariho man nagyapon nga ginahambal sa inyo. For example, how to prevent electrical fire, how to prevent kitchen fire, how to prevent fire because of candle, matchsticks, cigarette pack. Of all those fire prevention tips na ginahambal namon, ano nang ang nahimo naton? So, we will ask the public, what have you done? Did you allocate sang kwarta out of your earnings na gamiton nyo para magbayad sang license registration, para mag-check up sang atong kuryente? Natudloan nyo na ba mga bata nyo nga hindi dapat magampang sang puspro? O kita mismo maginikanan, ginatago pala naton ang mga puspro, kandila, kag mga bagay nga hindi dapat magampangan sa mga bata. Mapukaw din naton ang kakatulungan konsensya sa publiko. Very few of us na nagapalo dra. Isagit na ang amon sa mga nagbuka sa iya in exit grill in the home. Amo na niyang bagay nga mahimo naton nga kung ganato ng pagkamatay sa membro sa atong pamilya kung may sunog. Especially kung nato nga kabataan na bilin sa kanibalay. Ang pahayag ni Candido. Balita nagikan sa Bureau of Fire Protection. Ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Salamat din sa report na aksyon, Alvin Graba. May hapon nila kay Mr. and Mrs. Pablito Benedicto and family dira sa Barangay Mina, siyudad sang Sipalay. Ginatamyaw lang ni Joshua Vea ang duaya kakumari, si Vanessa Mayo kag si Jinky Jalagdon. Joanne Mel, may hapon dira sa imo. Kay John Claire Dilieva, good afternoon. Kay Alexis Wing Torre sang UK, ginatamyaw lang pamilya sa Valladolid kag Paranaque sa pamilya Torre. Alin sa report ni Aksyon, Alvin Graba, balikan ta report sa patrol with Aksyon Dale Salazar. Sa natipo niya sining mga aksyon, balita. Aksyon Dale sa report, please come back. Action Eric nagupod sa pagdumdum sa ika-37 nga EDSA People Power Revolution ang human rights lawyer kag former Bayan Muna representative mo si Nery Colmenares. So kaina, pila ka mga progresibo nga grupo mga members, sumalin sila sa may reclamation area. Nagmarcha sila Action Eric tugtog nga nakalambot sila kaina sa may old City Hall sa may Fountain of Justice. Sa interview sa Action Radio, balikan ni Colmenares Action Eric ang iya sining nga experience nagligad nga mga tinuig, especially sang martial law Action Eric. So in grade 6 siya, sang nadeklarang martial law nga ti at sininexperiensyahan nga bisan wala Action Eric sang allegedly may sala o kung na may ginpatay nga persona pero allegedly ginadakop kag gina-torture. Gipahayag diri sang anay kongresista nga di lamang sa Metro Manila o kung sa Luzon na eksperyensyahan ang mga hangkat sa tong martial law kundi lakip man diri sa mga syudad sa Bacolod kung sa diin mayara sang pila ka mga problema nga nagluntad diri sa may probinsya sa Negros Occidental. So kay Colmenares padayon ang commitment kag ang paghimakasa para sa matutuod kag pagbag-ot sa syudad sa karon nga mga tinion. Yari ang pagpahayag sang human rights lawyer kag former Bayan Muna representative Attorney Colmenares. Well, nagtambong ko dire sa EDSA commemoration, kumbaga. Kaya ang EDSA, hindi man lang siya sa Manila natabo, dire man sa Negros. Ang kadulong, piot siyang pangabuhi, nabatyagan man dire sa Negros. Dati grade 6 man lang ko to siyang nag-declare siyang martial law. Pero sa amon nga edad, nabatyagan ko na kay there was a time na dulaan bugas. Wala na siyang mabakal nga bugas. Ginarasyon ng bugas para baklon, hindi kakabakal lampas siguro isa kagantang, ambot pila to. Kapila ko kadadlaw, muna siyang golden era, na naman. Kagang reklamo, unang mga pumuluyo, ginapriso, gina-torture. So, sa bahagi ko, estudyante man lang ko, sa simbahan man lang ko, student Catholic Action man lang ko, kadiman man lang kami nga ibalik ang student council kag student paper.
maging ba ni Marcos adto, pati ako gin priso, gin torture, kag daw tantanan apat ka tuig ang priso ko, wala mo kuya singin patay, wala mo kuya sa Actionary portion din lamang sa aton sininga interview kay Attorney Colmenares sa nagpahayag nga subong nga 2023 padayon sa gihapon nga mabatsyagan ang victory o kunay kadalakan sang 1986 People Power Revolution. Balita gikan sa patrol ang kaaksyon niyo Action Dale Salazar una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Salamat kit Action Dale Salazar. Good afternoon kay Jojo De Los Reyes. De Los Reyes. De Los Santos. Jojo De Los Santos, may hapon dira kag may lang pag-monitor, no? Monitor man sa ato, no? Ang mga taga-Tapi, Barangay Tapi, kag taga-Barangay Bantayan, Kabangkalan City. Pamilya Merdon, Las Piñas, kag Alarcon. Ang panamyaw na kay Narsing Hidukos, Sangporok, Masinedyahon, Barangay Pahanukoy. Umalumina, mayong hapon kita. Action report after edition, magatakop ini temporaryo. Balik naman kita sa Lunes, same time, same station. Opo diri sa ato nga mga patrol unit reporters in action na palagad karon nga hapon. Action Dale Salazar back to back sa piloto, action Papang Nixon Tahom, action Alvin Graba, Art Hupon. Opo diri sa ato matang nakalpartner sa Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Madera. Opo diri sa ato nga IT expert Sir Elray Dotilios. Dito sa Transmitter Control Tower, Barangay Talog, Syudad sang Bago, si Broadcast Engineer Edward Balico. Nagasunod na ang palatuntunan Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon John Diaz. Kita 9:30 to 11 Action Night Patrol. Ako naman si Action Eric Magbaro nagasiling. Salamat gid sa inyo siling nga pagpabati. Happy weekend. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio.